Iloilo 2nd District Representative Mike Goriseta personal nga nakigsapol kay DPWH Secretary Manuel Bonoan na tukoy sa Ungka flyover. Pagpakayo sini ilagin diskusyonan. Samtang pagpasaka naman sa kaso ni Councilor Plaridel Nava kaangot sa depektibo nga proyekto, ginpaiway, inigintutukan ni Zen Kilantang. Ginkumpirmar ni Iloilo 2nd District Representative Mike Goriseta nga personal sini nga ginistorya si DPWH Secretary Manuel Bonoan kag Yusek Roberto Bernardo agud hinyoon nga mapadasig ang pagkayo sang depektibo nga Ungka flyover lakip nang pagpangita sang pondo nga pagagamiton diri. Nahibaluan nga sa tuig 2024 pa nga budget na tala na nga kuhaon ang pondo nga masobra sa 250 million pesos sa pagkayo sang flyover nga una na gingastuhan sang 680 million pesos ang konstruksyon. Hatag man siya sang iya commitment na ubrahon niya ang tanan no na makapangita pondo mapunduhan gilayon ang this year ang sa budget for the repair of the Ungka flyover no kag amo man na kay Yusek Bernardo gin palabot ko man siya no na kinahanglan na soonest possible time ma-address ini ang Dugang pa sang kongresista, nakalabot naman ang resolusyon nga ginfile ni Kabataan Party List Raul Manuel sa House Committee on Public Works nga nagaduso sang congressional inquiry. Ginalantaw ni Goriseta nga matigayon ang congressional inquiry sa masunod nga bulan. Istorya ko siya gin-discuss na kinahanglan na gid no kag nag-follow up kung saan o mag-conduct ng congressional inquiry, and last Monday wala pa sa iya nakalabot sa iya na opisina. Pero just last night, nabasahan na ini sa plenaryo, no? Sa plenary, before kami mag-end, nakahingagaw ini siya na na-refer na sa Committee on Public Works and Highways. Samtang ginpahayag naman ni Iloilo City Councilor Plaridel Nava nga hindi madayon ang pagpasaka sinisang kaso batok sa 3 ka opisyales sang DPWH-6 kag 2 ka opisyales sang kontraktora nga International Builders Corporation WAS bangod sa malaing nga tiyempo. Suno kay Nava, sa Lunes alas 3 sa hapon ipasaka sang iya kampo ang kaso sa ombudsman. Upod kay Romel Porquia, Zen Kilantang para sa GMA Regional TV Early Edition.